Nagdangat na sa 37 ang total nga bangkay nga na-recover sa paglugdang sang MV3 Shaker Scene 3 sa baybayin nga sakop sang Basilan sang Enero 26, 2026. Sunod kay Mayor Arsina Kahingnano sang Haji Mutamad sa probinsya sang Basilan, nagdugang ang tatlo pagid ka mga bangkay nga na-retrieved sa mga rescuers kapon nga adlaw. Duha sa mga bangkay nga na-recover ang lalaki o kon mga lalaki kag isa ka babayi nga gilayo naman gindala sang Philippine Coast Guard padulong sa Zamboanga City. Madumduman nga halin sang 19 o kon sang Enero 19 nagsaka o kon halin sang 19 nagsaka sa 37 ang kabilugan nga bangkay nga na-retrieved sa mga otoridad kag mga pumuluyo. 11 sang Huwebes, 4 sang Biyernes kag 3 kahapon nga adlaw sang Sabado. Sa 37 ka mga bangkay, 4 sa mga ini ang unidentified o kon wala pa makilalaan.